Sa number 3, mga kandidato kag supporters sang Team Asenso Bacolod nagreklamo sa pagpangkakas ang ilang mga posters sa enforcement team sang City Legal Office sa Bacolod. Pamuro sa Task Force Disiplina nagpatag nga wala sila sa pinilian sa pagpangkakas sa mga posters. May report si Nico Delfin. Nangin masako ang pagpangakas sa mga campaign materials ng City Legal Enforcement Team kag Task Force Disiplina kaupod ang Bacolod City PNP sa pila ka mga barangay sang weekend. Bisan ng streamer sa mga kandidato sang Asenso Bacolod nga nagatungtong sa Arcos ng City Heights Subdivision ang wala makaluwas. Gani gin-question man ni Vice Mayoralty Candidate Attorney Cesar Distrito kung nga makaduha na ini ka beses sa ginhimo sang syudad sa ila campaign materials nga may pahanugot man sang homeowner subdivision. Sa iyang Facebook page, ginsiling pa ni Distrito nga dapat kung tani manginpatas man ang syudad sa pagpangakas ilabi na nga may mga tarp man sang halong Bacolod nga yara natapik sa mga poste nga wala pa makakas. Sa Barangay 12, ginkakas man sang enforcement team ang mga campaign materials nga nagatapik sa malapad nga daan nga billboard. Patag ni Wilfredo Hilingo, pamuno sang Task Force Disiplina, paglapas sa City Ordinance ang pagpamutang sa mga posters sa mga poste, linya sang kuryente kundi nakaangot ang mga posters sang Asenso Bacolod nga ilagin baklas. Dapat man suno sa iya nga may permit gikan sa syudad ang pagpamutang sini. Indiscriminate posted on trees, electrical posts or lamps, posts that raise various concerns for the safety of pedestrians. Commuters and particularly the legitimate use of utility posts. Ang malang yan i-violate ang City Ordinance na 565 kayang third memorandum ng Sinico, DNR, DCPO kaya City Government of Bacolod. Sa panasa sa kwansa na violate sa mga emergency repair balay. Hindi pa makaakto ang Commission on Elections sa mga illegally posted campaign materials samtang wala pa nagsugod ang campaign period. Pero karon ginsugda naman sang syudad ang pagpangakas sa mga campaign materials. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.